Sakon. Please, Ma'am Van, correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong. Look very, ano ba? Jerry Azero. O, standby. Si Jerry na dumalupad, no? Standby na standby. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginlakip na sang health authorities ang mga nagubusong sa priority groups para sa bakuna batok sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ila na gin-revise ang existing guidelines agud malakip ang mga nagubusong sa expanded A3. Sunod kay Vergere, base sa rekomendasyon sa mga eksperto, luwas ang COVID-19 vaccines para sa mga nagabusong, kag mas ginarekomendar ang pagpabakuna sa second ug third trimester. Dugang pa ni Vergere, ang mga high risk nga mga nagabusong sa ila first trimester, ang pwede mabakunahan apang kinalan nga mapatag sang maayo ang benepisyo kag risgo subong man may medical clearance alin sa ila doktor. Samtang ipahag ni Vergere nga hindi lamang pwede mahatag sa mga nagabusong amo ang Sputnik V sang Gamaleya. Ginpahayag sa Malacanang nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III nga magsabat sa findings sang COA angot sa deficiency sang 67 bilyones pesos nga pondo para sa COVID-19 response. Suno kay Roque, wala sang sacred cow sa administrasyon. Dugang pan Roque, bugat ang findings sang COA kay ginapaabot ang komprensibo kag klaro nga sabat kay Duque. Nagpasiguro si Roque sa publiko nga hindi magduwa-duwa si Duterte nga maghimo sang tikang batok sa korupsyon. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga i-track record ang magapakita sang iya maayo nga serbisyo sa gobyerno. Ini sa tungas ang bago panawagan sa pila ka mamalidha nga mag-resign kasunod sang deficiency sa pag-usar sang 67.32 bilyones pesos nga COVID-19 funds nga ginreport sa Commission on Audit. Nagapati si Duque ang ginpili siya ni Duterte para pangunahan ng DOH bungod sa iya nga eksperyensya sa magpangalagad sa gobyerno. Gintugyan na lamang ni Duque sa presidente kung kinahanglan na ini nga mag-untat o kung maghalin sa iya nga posisyon. Gintawag sa Commission on Audit akong COA ang atensyon sa Department of Transportation bagod na paslawan sa pag-deliver sa masobra 8 milyones ka plaka balot nga akong plaka balot nga 2.1 bilyones pesos sa mga vehicle owners. Sa 2020 audit report, ginpahayag sa COA nga na-deprive ang mga tag-iya nga mabaton ang plaka nga ila ginbayaran kag apektado pa sa maginpatigan nga operasyon sa ibang nga law enforcement units. Angot sa Traffic Rules and Regulations. Sa tuig 2014, nagpirma sang kontrata ang DOTR kaupo ng PPI JKG agod maghimo sang 5,236,439 kapares sang motor vehicle plates kag 9,968,017 ka motorcycle plates valor 1.9 bilyones pesos kag 1.1 bilyones pesos sa idalom sa Land Transportation Office Motor Vehicle License Plate Standardization Program. Samtang magluwas sa mga frontliners sa mga ospital kay iban pa nga mga medical institution, importante man nga maproteksyonahan ang mga drivers ng jeep, tricycle drivers kay mga delivery riders kontra sa COVID-19. Ini naman ang ginaduso ni Vice President Leni Robredo kag paagi sa programa niya nga Vaccine Express, mas ginpadasig kag ginapahapos ang opisina ni Vice President Leni ang pagbakuna para sa mga economic frontliners kag nagsugod na ini sang una nga drive-thru vaccination site sa Pungsod. Suno sa kay Robredo nga exposure sa mga drivers tuman kadako. Ang exposures nila sa mga customers, sa mga restaurants, ang baklan nila sa pagkaon, sa pang-adlaw-adlaw nga pangita sa palangitan-an, perte ang ila sini nga exposure. Para man sa madamo, kung para sa mas madamo, ang maganyat nga magbakuna,
na ginpatigan man ni Vice President Leni nga maghatag sa mga insentibo pareho sa mga libre nga gas cards, libre nga grocery gift checks kag post-vaccination care kits para sa mga magapasakop sa Vaccine Express. Madamo nga mga drivers kag riders man ang nagpasalamat sa dako kay Vice President Leni sa proyektong ini bangod sa na madasig nga proseso sa pagbakuna sa Vaccine Express. Kabahin ini sang paghihos ang opisina ni Vice President Leni nga hinuon ang mga lokal nga gobyerno nga himuon nga mas madasig ang proseso sa pagbakuna sa ila sini nga mga lugar. Una na ini ginpatigayon sa Manila, sa Quezon City, kag sa mga syudad sang Naga kag Iriga sa Camarines Sur. Masunod rin ang dalo naman ini sa Cagayan de Oro City. Gin kasubo sa isa ka health expert nga madamo pa ang wala na bakunahan bangod nagahulat sa specific nga brands ng COVID-19 vaccine. Liwat nga nagpanugyan si Dr. Maricar Limpin, presidente sa Philippine College of Physicians sa publiko nga magpabakuna anuman nga brand sa tion nga ini ang available na. Sunod kay Limpin, maayong anuman nga klase sang bakuna bangod ini ang makahatag sang proteksyon sang sawala. Base sa datos tubto Agosto 9, 24.9 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine ang nabakuna sa Pilipinas sang nag-umpisa ang vaccination drive sang Marso. Ang ato na kapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag atong balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kaksa
Kay Eden Gatilogo, good morning dira. Miles Verano, kamahal sa swab pero kung nakilala sila sa Essentials, makalambot ng gyapon maski wala swab sa Iloilo. Ay, amo na. Sige. Ma'am Van Mayo, you are right, Miss Dorel. Kada, sige siya sa ako niya kung may mag-analyze. Magano ma. Analyze. Analyst ka nga da. Kala. Kay Melili Oligo, dira sa Barangay Tangog, good morning. Yes, good morning Sir Milili Kay Oligo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, man. Good morning, Ma'am Elizabeth. Ray Baryoga, of course. Vaccine, hindi gina pwede kuno sa pregnant since pa. Galing kay Miles, kuan ini, yan isang DOH nga mga kuan eh. Matdan ko na sa yan isang DOH nga balita eh, no? Nga sino isang DOH gilakip na sa mga health authorities. Ang mga nagabusong sa priority groups sa bakuna. Yan ay sa mga health authorities. Okay? Sige. May kasi na pagdiman. Si Kagawad Timay kag Munit Lobaton sa Mambulak Silay. Yes. Ginagreet gid ni Sir Milili Oligo. Ano ning sa ilog mo ni silang gaugtas to sang kuan. Oo. Gaugtas to sila kay ang mga nag-positive to sa COVID to. Nag-attend sa Miss Gay. Nag-attend, nagtanaw Miss Gay. May mga Miss Gay pa sila yaw. Miss Gay, pagid sila Ay yan. nano. Kalain. Ricky Serino, good morning. Dara sa may Barangay Bunga, DSB. Maria Teresita Yong, good morning. Veronica Santillan Manukan, good morning sa imo. Kay Nathan Romeo, good morning sa imo dra, sir. Mga taga-Panakyaw, Isabela, maayong aga. Bugtaw. Pretty, yes, Bugtaw, Panakyaw, from Sir Nathan. Si Joel Gontalidad, good morning dira, no? Pretty Mahilom, good morning man. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Kirina Villaflor, amo ni ang daughter-in-law. Yes, Kirina. Good morning sa imo, Kirina. Amo ni sa nakadto Ni di. Miss Jinky. Villaflor, Yes. oo. Blessed morning, Action Boy and Action Dorel. Mamang Lolita, Papang Joe. Ang Joe Jose, gali na. Oo. Mama Jinky, Yelagdon, Ferdinand Villaflor, and Tatay Pandok. Tamyaw sa ilang pirmiga monitor. Okay, Karina. Yes, good morning. Kabonggas ang name ni Karina, no? Karina. Karina. Inday Blaza, good Ay, iba niya morning. kundi, hindi pa ka Kerry. Niya, Kirina. Karina yan ni Karina. Oh, Jo Marie, good morning! Introducing the one and only Jo Marie! What's the menu for today? What's the menu for today? Chicken Chicken estofado. estofado. So, no need na to ask kung paano siya sa English. Ano, what? In English? With ano? With rice. Fried what? Right. Oh, gee. Ah. It's a dried fish. Dried fish. Or dried fish de El Nino. Yes. Dried fish de El Nino. Sige. Kay Hungko Rose Lomanog Seva, good morning man. Dira kay Inday Blaza. Per pamaypay. Ano? Per pamaypay siya sa likod ko yan, no? Ay! Super panawagan pa ma. Ano na, Joms ma? Ano na, Joms man? Ano may amasyo sa Barangay Vista Alegre kuno sa Barangay Handumanan. Ay, layo-layo na ko ni Gliari. Lading ko na sa kanila. May arit ya kay Inday Plaza. Good morning, Inday Plaza. Sige. Sino pang mga wala mo matamiyaw nga mga... Si Leo Talaban, balasang Yes. La Castellana. Kag si Sir, Awin Torres, ang Yes. Ilubaan. Good morning! Siling ni Ma'am Maria Luisa Melos, kita ko na si Joms. Good morning, Tito Joms. Dason kay tali sa balay pa. May siya pakiya, mas naroon na siya panili. Wala siya pakiya, hindi siya guro kabalo. Siya aware nga kitaon sa Facebook Live. So, pasensya ng mga action. Kaya daw ka na lang tadri, do ka pamilya.
So, Kala, sa mga pamaypay. Sunod lagi siya rikta kang mamaypay. Wala man siya nanukto kung pwede ko ka pamaypay sa salon. Oo. Nagapamatulan ni nga. Ganyos ka sa tali nga. Wala pa na paypayan ang aton. Ang aton di nga palibot. Ay, kalain. Siling ko yung Bukas na job. sa Britanya, kag manilig. Talaga siya pamaypay. Siya ko na, pakiiya ko na. Naka-kamera siya. Oo, wala siya pa kay alam. Basta makapamaypay lang siya. Maduya lang iyang nga job. Madu lang iyang nga job. Especially nga regular na siya subong. Correct. Pwerte, no? Pwerte. Oo. So, ang iyan na nga designation, cook. Cook. Na Ang Joe hindi. Marie May Vargas. gid siya? May ID pa gid siya, tapos cook gid siya dayon. So, kung galing iyan, ang you are hereby appointed as cook. Yeah. Araw pa na ang mga duties and responsibilities. Yan ang butang manada. Ay, di, nakilawig-lawig na. Sa likod sa ID, lang yung pataping. Ay, kalay. Kay on si Rida Barrera, good morning mandara sa imo. Kag Maynel Rota Lucenio. Sa Mountain View, Mandalagan. Hambal ni Ma'am Maria Luisa Melos, halong kagin Tito Joms, magkaon puto, basi mabukog ka. Siya ni sa mo, Siya sa Sabwa, sa Bado. Hindi sa Bado naman, basula kaya. Wala Actually, kaya. Eden nga ra. Oo. Nag-request siya dinuguan. Sino request? Si Eden. So, for request din, ay kalay. Sa mga tilaw, oh. Akala siya katilaw sang last. Why? Namit. Nani sa Plaza de Third. Tari ginambala mo siya, huwag katilaw, kaya nag-absent ka na naman. Standby lang sa atong dugang ng mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Kag sa detalye, balita international, nagdamo pa ang mga lugar nga na-control sa Taliban militant sa Afghanistan. Pinakauli nga nasakop nila ang mga syudad sa Ghazni kag Herat. Inina ika-11 nga mga provincial capital nga nasakop sa mga Taliban. Halos kada adlaw may mga lugar nga nasakop ang mga grupo. Paday naman ang pagbantay sa Afghan military para hindi masakop sa Taliban ang dako nga bahin sa pungsod. Naibaloan nang inaktibo ang Taliban sa pag-control ang pisa sa kakason sa US ang ilang mga soldado sa Afghanistan. Pasaka sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang ilas ning inflation outlook para sa 2021 bangod man sa nagasaka nga presyo sang langis kagang kabalaka angot sa atrasado nga pag-abot sang imported nga karne sang baboy. Ang BSP sa karon nag-forecast inflation sa average nga 4.1% sining tuig, mas mataas ni sa nagligad nga forecast nga 4%. Ang inflation ang inatan-aw nga mangin mas mataas ni sa 3.1% sa 2022 kag 2023, halin sa anay pro forecast nga 3%. Sa aton sini nga US foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 43 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 14 centimos. Hong Kong dollar 6 pesos kag 48 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, opisyal na nga ginako ni Maris Racal sa publiko ang pagpakigrelasyon niya sa singer nga si Rico Blanco. Ginpahayag sang 23 years old nga singer nga nagumpisang ila relasyon sang 48 years old nga si Blanco antes pa man ang COVID-19 pandemic. Pareha sila nga yara sa industriya sang musika, rason nga naging mahapos nga maglapit sila sa isa kag isa. Aminado ini nga sa una nahadlok nga istoryahan sila sa publiko bangod 25 ka tuig ang agwat sang ilang nga relasyon. Nag-upod ang duha bangod sa kanta nga Abot Langit sa Marso 2020 kag nagwa ang balita nga may special nga relationship ang duha. May mga adjustment na nga ginhimo ang kampo ni Manny Pacquiao sa pag-engkwentro kay Yordenis Ugas. Ginpahayag sa iya long-time trainer si Freddie Roach. Nga isa diri ang ginlain nila ang paagi sang pag-engkwentro sang fighting senator. Bagong nag-training sila sa Southpaw kunwalis nga boksidor nga si Errol Spence. Kag karon orthodox stance na si Ugas. Gileon Manila gintun-an ang mga giho kag ang away sang 35 anyos nga boksidor gikan sa Cuba. Wala man nila ginbag-o ang kabaskog
sang fighting senator. Madasig man nga nag-adjust si Pacquiao sa among sitwasyon. Narumduman, nag-atras iya si Errol Spence sa enkwentro kay Pacquiao sa Agosto 22 bangod sang injury sa iyang mata kag ginbulo si Ugas sa enkwentro nga hiwato naman sa Las Vegas, Nevada. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Kag sa ating mga ka-action, good morning! Dahil may SAP kita action doors, ha? Ay, okay. May winner SAP kita kita. sa ating SAP anniversary sang Action Radio Bacolod. Okay. So, pwede mo na Sige. Sino naman na yan ang maswerte nga magabutan sa sang imo mga mahiwagang kamay. Mga hamili nga kamo. Pamili. Inuo ka do. Dali lang eh. Pamili. Sige. Good morning dira kay amigo ko Jo Marie Villanueva sa may Gardenville Subdivision, Barangay Tangub, Bacolod City. Good morning dira sa inyo, no? Kag kay Attorney Ray Ruiz sang Candoni, no? Si Municipal Engineer Ray Ruiz sang Banwa sang Candoni. Good morning dira sa inyo, no? Kag kay Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. So nagakuan kita sa mo, nagagabot kita sang aton nga SAP winner. Stand by. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang ang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio! Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Alright, gina-try na itong tawagan ang nabunot ni Action Dorel nga possible winner naton. Wala pagkasabat, garing lang. Atensyon sa inyo dira nga cellphone mga ka-action. Ari na, no? Good morning. Hello. Good morning. Hello? Oy, wala si ma'am. Sige, sabat si ma'am. Ma'am, good morning. Hello, sir. Oy, morning. Tigang, why man? Morning, si Maria Luisa Salido. Oo nga, sir. Sang? Sa barangay Samag. Ay, do ka subo sa imo, madam. Energy! Kami, ma'am? Hambagan energy? Mama, Din ka, ma'am, sumong mamaw. Gano'n ka, ma'am? Anong ginahimo mo sumong? Samag, sir. Sumag ka? Oo, gano'n ka sumong? Preparar pa mahaw? Ikaw pala. Agatigang, oo. May mga kabata, may mga upod ka na sa balay mo? Sir. Sa diet? Sir. Nakulbaan ka, madam? Nakulbaan, way man? Way mangguro? Daod ba lang? Ha? Diyan yan, kasi may mga service yung mo. Ano? Nakabatay. Ano ko, no? May mga service sa tubig. Hindi sa kuno kabate niya, nayalang ang anong sinong kagaho daw? Tulog, kagaot. Kagahod no. Binayan nyo lang kay kagahod, hindi kabate si Maria Luisa, oh. Ma'am, ikaw ang aton nga winner subong sa aton nga SAP anniversary, no? 500 pesos kag ulaton mo lang dira kay di ka dampi sa sumag. Sa may mangga na ibigay ba, sir? Sa Bangka Nueve, antes ng taytay ko na rin ka di. Oo. Okay, sige. Basta ka mo dira, ti halong-halong mo sa sumag, ha? Hindi kumpiyansa gid kay do may Delta variant ka mo dira, kabatang kabalo ka na. Oo, sir. Oo. Gintab ko lang. Ha? Yung balita, wag ko lang. Gani man, oo. Sige. So, permi kita ka pamati sa Action Radio, mga drama tadi, batian mo man. Oo. Anong imong obra? Wala, dire lang sa balay, sir. Gapang laba ko. Mayo Very pa sana good. all gapang laba.
Maria Luisa Salido sa Barangay Suma, Bacolod City, congratulations! Ikaw ang aton nga winner. O laton mo lang dira ha, ang aton nga ang text sa imo ha, sa ang aton nga remittance center, okay? Okay, thank you. Salamat, and congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa kasali. Aksyon Radyo. Okay, silang ni Action din, Silang ni Dennis sa Romania daw pang 350 lang ang energy nila. Ay, kala, isang 350 lang energy. Dennis na damo, kinibabalaan mo. Do ano dance, i-charge ta ang 8 pesos. Robelyn Gazon, 492. Nakalota City. Good morning. Ate Sige, Okay, wala kita? sige. Sa atong nga balita special, Action Boy, ari nga tips para maging productive sa online class. Especially nga nag-start na ang pila ka mga private school ya ha. Nag-start na sila sa ilang nga classes, Action Boy. School year 2021-2022. Kaya nga Yes. ato nga mga public school sa September 13 pa sila ya ma-start. Public schools, Ang mga private na, sugo na iba na eh, no? Yes, Kanya nag-start na semana, sila sugo. kay kay una sila yung Ang mga- next week, bala mo. August 16 ang UNR. Do August man na. 16, So, hari ang mga tips para maging productive sa online class. Kaya syempre, para lang mga kabataan sila pulayan. So, una, dapat Action Boy may dedicated space o kung lugar para makafocus sa pagtuon. Especially sa mga kabigon, malagi ni Action Boy, nga daw kabahin sa new normal. Correct. Kahit syempre, kung magulat kaya nga may face-to-face pa yati, medyo dugay-dugay pa na siya, no? Hindi ta pa naman siguro kung saan. So, bisan gamay lang nga area, bala Action Boy, nga doon makafocus ang bata, focus, bala, hindi Pero lapit sa kung ikaw kusina. nga nag-online class ka, hindi ka to yung sila nga dito lang may tipon-tipon sa barkada. To dito lang ako mo online Nan, so hindi. Paano ka na ako makakonsentrate karon? Nan, correct. Para doon maka-attend lang. Nan, para daw may mukha lang ipakita. Ay, kalain sa mukha nga ipakita. So, mana, bisan gamay lang nga, ano ka Action Boy set, da nga table, bala, kaga, para daw si mo, meron kag just ang lamp, na bala nga, pindot-pindot. Kaso siya, kaya doon ka online class, kag Ito hindi ko makita. hindi ka kita. So, mana bala, di ba? Oo. Bisan, May sa arangin- parents, kaya pamati, bala Action Boy. Matangin sila sa lugar nila ng Ilaya. Dedicated space para sa ilang nga pagtuon. Diba, sinutahan mo sa lugar nga sa may dakpog bala dampiti ka. Tiga pa rin maho yung Aso na sudan. Oo, kag sudan. Ito yung bata, hindi ka concentrate. Kaya pa rin maho yung sudan, gutom na saya. Or basi wala sa iya lang nga bed. Di siya nga bed, dugay-dugay ka kaya na nakitulog na. Tulugan na siya kasi Tulog na kasi liwan. tulog na siya. Okay. So, next Action Boy, dapat may scheduling. Paghimo sang to-do list para sa bilog nga adlaw. Kaya mag-serve ini as guide sa isa kay estudyante. So, dapat anong ubrahon niya sa bilog nga adlaw para, yes, check ko na, tapos ko na niche, assignment ko, project ko nga ipasa sa rason adlaw, nahimo ko na, amo na bala, okay? So, next Action Boy, take down notes gid sila para intact ang ila learnings. Correct. Hindi bot sila nga hindi face to face, hindi ka niya magano, hindi ka na mag-take down. Ibang daan screenshot na lang na Action Boy. 'Di ba? Especially kung may pakita ang teacher nga PowerPoint. Screenshot, amo na lang Para na. siya magsulat. Pero mas namig dyan nga take down notes ka. Aside sa screenshot ka, at least mabalikan Ang bintana mo. na sa take down notes ka. Mas nagasulod ang pansin mo kung nasulat mo ang mga Correct. information lang, mas nagasulod sa iyo. Kaysa sa screenshot mo lang, Yes. pagka, karoon ko lang nilang taon, Nantay ko, karoon mo lang i-review kung screenshot. Basta nga, hindi mo na ma-review Hindi for sure. naman, oo. Oo. Kaya may ibang ka pa man nga halimuon, mako na mula na. Next is likawan ang mga distractions. Ano mga distractions? May Mga... distraction dito ka. Umawa Ito ang yarang distraction. siya. Ano ang mga distractions na? Mga hampang sang online games. Mga Yes. FL na, COD na, tanan-tanan, kung ano daw mga hampang. Or iban pa nga maka-cause distraction, Action Boy. Sa isa ka,
estudyante, likawan mo ina. Okay? So, ang last action boy, magpain man sang short breaks para sa kaugalingon. O, sa mga parents, bala, hindi ka bilog na, dapat tunoon lang bata mo. Hindi man, gaya man sang break, at least 1 Maka-unwind hour. man sabi. Oo. Unwind. Kung hindi unwind iya. Wala nangin. Sa nangin. Busa nangin. O, pa-unwind ang bata mo para hindi Oo, ma-unwind. parang hindi man sa nangin. Charit. Kung sa battery, pablaga, charge mo na sa mo. Oo. Very So, sharp kinanglaman sila nila siya. break sa ilang nga mga utok, mga brain da nila para mag-process sang mas madamo nga information. Okay? Kundi sa mag-tuon, i-break lang iya kamot. Tila ina na yan, bali na yan. So, muna. Kaya meron dan action boy yung parents, hindi taman sila mabasol, taman ka strict balahaw. Pero, ano man action boy, nga dapat maintindihan nila, nga mga bata, need man sang nga break. Okay? Correct. Sige. Sige. Good morning dira kay Kagawad Olaya Balahon sa Barangay Kabug. Sa kay IC Jonathan no, panawagan sa mga AFC members. Nga? Nya practice na kamudaan para buwas sa pag-games. Gina-practice ng pag-game. Isan guro may mga okay. question and answer guro na sila. Ate, question na, ano ka mo da karon Q&A ka mo da karon sa GC. Kay para, no. Sige lang, kay, ano ta ka mo karon, habuyan ta ka mo sang question. Habuyan! Literal, habuyan, gijaction boy. Stella Marie Celis, gamang agaman. Oo. Kag magluwas ka sa Saturday, Boss Action Boys, Action Eden, Action JM. Oo. Sa ano ha? Sa Martes? Ayun Ano ba? ga? Ano tawag siya? Sunod. Ano yung Action Eden mo? Ano apelyido mo? Sa Action Eden. Okay? So, amo na mga ka-action. Sa Martes, August 17, 2021, anniversary sa ARB. Anniversary. Magapanagtag kita sa nga duwa ka cellphone sa raffle ha. Pagi sa raffle sa mga nag-comment. So, nagtag dyan mo. Pwerte ba, no? May basta may iba yung mga pag-games. Okay? Yes. So, sige. So, basta banday nyo pag-games ni Action Eden, kag Action JM, Biking. Sa Merkules na i-invite na mo ni Action Eden. 3 ta. Hindi pwede nga. Merkules, Martes. Gali. Sa Martes na i-invite ka na mo ni Action Eden. Talang, Blaslao. Francisco Guanco, good morning, man. Kag Miss Celia Reyes. Okay. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Dira sa Moto Maniac Motor Shop. Sa Hinubaan, Motomania. sa Barangay 2 Hinubaan. Good morning, dira sa inyo. Ang inyo din nga news team, Action Dorel Cabal. Production Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.